Nagapati ka bala nga may aswang? Ang imo bala silingan nakaagi sugid nga may nakita siyang aswang? Imo bala siya ginpatihan? Ang imo bala lula nakasugid sa imo nga may kaliwat siyang aswang? Mayong aga mga kautoran, kag sa tanan natin nga mga kaigsunan sa tibuok kalibutan, kag sa aton nga mga batan-on, mayong aga gid sa inyo nga tanan. Kag karon nga aga mga utod, aton sugdan ang isa ka series nga naguluhan, The Loud Cry in These Last Days. Ini mga abiyan nga mensahe ginadulong sa aton sang Taurus Ministry diri sa Central Philippine Adventist College. Kag greetings gali alin sa akon nga pamilya, sa akon nga asawa, kag sa akon duha ka kabataan, no? Sa pag padayon mga utod sang series The Loud Cry in These Last Days, aton hinumduman ang isa ka istorya may tungod sang pagkalunod sang Titanic. Ini nga barko mga utod, madamo ang wala nagapati nga malunod ini tungod kay ang naghimo sini nga si Thomas Andrews, the man who designed the Titanic, designed this ship nga indi malunod. Gitawag gani nila ni the unsinkable ship, ha? Kag ini nga ship bisan pa gani kuno ang mga Diyos sa dagat indi makahimo sa paglunod sini. Pero mga abiyan, ang history naghambal nga ini nga barko nalunod, kag ang rason nga ang nalunod ini mga abiyan, klaro kayo sa history tungod sa ilang pagneglect sang warning nga ginhatag sang warning device sa mga barko. Ilang nakita ang iceberg sa unahan, pero they underestimate the iceberg, kag wala sila namati sa mga warning. Okay, kag ini amo ang rason nga nalunod ang mga barko. They forsook, okay, the loud cry that night. You know, in these last days, mga utod, we can imagine that we are also inside the big boat, the Titanic boat, the Titanic ship. Kag sa sulod sa mga barko, mga utod, damo ang nagkalainlain ng mga buluhaton sa tao. May nagatulog, may nagahampang, may nagakaon, may nagainom, okay? May nagapamusic. Tanan nga klase sang buluhaton. Parehas man ina mga abiyan ang aton kalibutan. Okay? Ang aton kalibutan, kung aton lantawon sa perspective sa mga batan-on, daw hindi ini malunod. Kung imo lantawon ang aton kalibutan, ang aton nga mga technologies, ang aton nga mga naga-increase, no? Ang pagtulunan sang tao. And it seems nga daw wala sing katapusan ang aton kalibutan. And many people are neglecting the warning in the Bible. And neglecting the warning device na ginhatag sa aton, telling us that this world is not our home. Kag ini nga kalibutan, okay, sa ulahi pagalaglagon kag pagasunugon sang Dios, ang pamangkot andam bala kita. Mga abiyan, ang aton una nga loud cry aton ini mabasa sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 kag 7. Karon nakita ko ang isa ka anghel nga naglupad kag nagdala sang way sing katapusan nga mensahe, kag nagsinggit siya sing makusog kahadluki ang Dios. Amo ini mga utod, ang loud cry number 1, kahadluki ang Diyos. Pinadayag 14 bersikulo 7. Mga biyan, ang atong unang at topiko, aton inigintay tulan, tabi-tabi maagi kami. Okay? Ini nga tabi-tabi, mga biyan, isa ka kultura naton sa Pilipinas, nga sa diin, hasta subong, aton ini ginapractice
buntis kag ginapasa sa aton nga mga kabatan-unan kag mga kabataan. I remember when I was young, you know, mag-agi gani kami sa ginatawag nila nga mariit kuno nga lugar, mga may busay, okay, o may lunok nga dako kaayo, okay, mahambal dayon sila. Dapat mahambal ta tabi-tabi, no? Tabi-tabi kay damo diri ang nagaistar nga espiritu. So mo ina mga abyan ang kultura sang Pilipino nga hindi naton madula-dula, no, sa aton kultura. Well, history, learning history of the Philippines, ang Pilipinas gitawag ini the only Christian nation country in Asia. Okay? Pero mga abyan, no, ining atong pagka-Kristiyano gindala lang ini sang 1521 ni Ferdinand Magellan. Okay? Pero prior to 1521, madamo sa aton ang hindi mga Kristiyano, hindi man Protestante, madamo sa mga ninuno naton, no? Wala gani sila siguro sang kinabalaan pa nga reliyon. Before 1521 ang tawag sa ila mga utod mga animist, during that pre-colonial period, animist. Ang mga animist, mga abyan nagapati nga all things have souls, so sa aton pa kung ikaw magalakat sa dalan kita kasang kahoy, pwede na siya nga may ara na siya dra ga istar, no? So mag lakad kao sa dagat, pwede nga may mga espiritu dira sa dalom sang lawa o kun lake o kun muna nga pagligo namon dito sa Romblon, no, sa may suba sa Romblon, particularly sa Sibuyan Island, before kami naligo, damo-damo istorya nga damo kuno na dira nagaagi, kag may nakita sila nga barko kuno nga nagaagi dira alin sa dagat, ha, padulong dito sa babaw bukid. Amo man diri sa kanlaon mga abyan, no, diri sa may Negros, madamo ang nagapati nga dira sa babaw kanlaon panahon gani sang tigharbis sang tubo, ha, may ara man dira nga nagagaling, mo, may nagagaling dira, meaning to say may mga espiritu kuno dira nga nagaistar sa babaw sang bukid. Well, ini tanan mga utod, aton ini nadawat halin sa pagtulon-an, okay, sang aton nga mga ninuno. Aton ini ginatawag kung kaisang mga kampo sang kadiliman, na nga ari diri sa aton palibot. Namudamo ini nga mga klase sang espiritu nga ginapatihan aton, may ara nga aswang. Well, when I say ginapatihan naton mga utod, ginasugid naton sa aton nga mga amigo kag mga amiga. Labi na gid ning aswang mga utod, no? Makabati gani nga halin ka sa Panay, ha? Halin ka sa Panay Island, ang una-una dayon nila mga aswang, ha? Aswang, mga anananggal, balbal, ha? And then we have Capri, Tikbalang. We have also Duwindi, White Lady. Akong tatay mga utod nagasugid nga sa ilang panahon may ara sila nga kuniho nga puti. Kag palangga kayo to nila ang ilang kuniho nga puti, pero ila ini nadula ini kag ginkawat ini sang isa ka Capri. Okay? Kag tungod sina mga abyan, sa Davao, pagbisita namon sa konferensya, I mean sa Gap Farm, no, may ara dito mga images nga ginpatindog ang, I don't know kung sin ang tag-iya sang Gap Farm ang nagpatindog sini, pero ano ay han ang iyang mga konsepto, pero ari diri gipatindogan niya sang mga nagkalain-lain nga mga statwa sang Capri, Tikbalang, aswang, tanan-tanan, may White Lady, tanan-tanan, no, nga ara gina-mention sa aton nga mga katigulangan, ari diri, ha? Meaning to say, this is a testimony nga even now, nagapadayon ini nga kultura. Kay bisan gani ang aton nga mga libro, kanto ka sa internet,
present ini sa aton Philippines methodology, okay, mythology and folklore, okay, nagkalain-lain man nga mga Diyos-Diyos ang ara sa aton nga mga ginapatihan, like Batala, Aminikable, Mayari, Ikapati, Dumangan, tanan-tanan, no, Apulaki, no, mayara man mga Diyos-Diyos sa Bisayas, katugay na sa Luzon, no, like Kanlaon, Luyong Baybay, Mangayon, Magdang, Diriman, okay, kag nagkalain-lain pa nga mga gods, kag-goddesses na ginapatihan diri sa Pilipinas. Ano bala ang ginapainchindi sini? Ang ginapainchindi sini mga abyan, amo nga ang aton nga mga ninuno dati may ara gid sila ginapatihan nga mga Dios-Dios. Okay? Kag ang aton nga mga ninuno dati is may ara gid sila instinct nga amo ang pagkilala kag pagsimba sa Dios. Ang problema, no, wala lang gid sila chansa, no, nga makabati sa pulong sa Ginoo. Praise God, no, nga nag-abot diri ang Kristiyanismo sa Pilipinas kag ini ginsugdan sumala pa sa history sa 1521 sa dira nga nag-abot diri ang mga missionaries alin sa Spain kag later on madamo pa gid nga mga voyages ang nahitabo kag ang Pilipinas na himo nga Christian country. So ang pamangkot mga abyan nga ang tanan nga mga klase sang tao gasabat group of schools, religions, may ara nagkalain-lain nga sabat amo, does God exist? Okay? May ara nga ang Islam, ang Muslim, ang Shintoism, ang Buddhism, ang Hinduism, okay, ang Zoroastrianism, ang Bahai, ang Judaism, Christianity, tanan-tanan ini nga mga reliyon mga abyan, dagko nga mga reliyon sa tibuok kalibutan, may nagkalain-lain silang nga sabat sini. Does God exist? Well, sa tanan-tanan nga mga tao, tatlo lang ang pwede nga sabat mga utod. Una, yes, okay. Duha, no. Kag ang ikatatlo, maybe. Ha? Sa iban nga hindi pagid sure, no, kung ano ang ilang sabat kag pagkakilala nila sa Dios. Okay? Does God exist? If you believe nga ga-exist ang Ginoo, then ikaw pagatawgon theist. If you believe nga wala sa Ginoo, tawgon ikaw atheist. Kung nagapati ka nga damo ang Dios, may Dios diri sa ano, sa lupa, may Dios sa langit, may Dios man sa kawanangan, may Dios sa sa dagat, well, you can be called polytheist. Okay? Kung nagapati ka nga isa lang ang Dios, tawagon man ikaw monotheist. Kung ikaw nagapati nga may Dios pero malayo siya, tawagon ikaw nga deist. Kung ikaw nagapati nga God is in anything, then pwede ikaw tagon nga pantheist. Kag ang iban mga utod, not sure pa kung ano ang ilang sabat sa pamangkot, does God exist? Does God exist? Well, for us Christians, mga abyan, particularly, Seventh-day Adventists, we believe that God exists. Nagapati kita nga naga-exist ang Diyos. Okay? Paano naton inigimpatihan tungod sa dalawa ka sources of truth nga aton ini ginpamatud-an. Una, ang truth nga halin sa nature. Okay? Gitawag ini siya general revelation. Sa Salmo 19 bersikulo 1, Roma 1:20, Juan 1, Jesus ini tanan nga mga teksto nagahambal nga ang Dios naga-exist kag by looking at the nature, maglantaw ikaw sa kalangitan, maglantaw ikaw sa dagatan, sa kapispisan, ini tanan magasugid sa imo, okay, nga may ara nagtuga, nga may ara naglalang sa mga butang sa kalibutan. Amoy na ang gina-declare sang nature mga abya. Ang ikaduha nga source of truth, amo ang balaan nga kasulatan, scripture, which we call this special
Revelation. Sa Genesis 1 verse 1, John 1 to 4, 1 and 4, Salmo 14 versikulo 1, tanan ini nagasugid man, okay, nga ang Diyos amo ang nagtugas sini nga kalibutan. So, either in nature or in scripture, we can know God. Pwede na ito makilala ang Diyos. Apan mga utod, ang pagkakilala sa Diyos, dalawa ini kaklase. Una, gitawag na kun ini, natun ini intellectual knowledge, and ikaduha, experiential knowledge. Ang intellectual knowledge is by simply, you know, putting all informations in our mind, like particularly, like knowing the names of God. Yes, we have Jehovah, you know, Jerry, Elohim, El Shaddai, El Elyon, Adonai. Okay, tanan ini sila sa Old Testament, and then sa pangalan naman ni Jesus, abi sa New Testament, we have Jesus, Jesus Christ, Messiah, you know, Emmanuel, Alpha and Omega, and the rest. Pwede naton git ini tanan ma-memorize mga utod. Pwede naton tanan ini ibutang sa aton nga memory by reading books, by reading Bible dictionary, by reading Bible concordance, Bible commentary, kagsa tanan-tanan pa nga klase sang sources, no, nga pwede naton ma-input diri sa aton nga memory. Matawag naton ini intellectual knowledge. We could be intellectually knowledgeable with the scriptures. Knowing the character of God also makes us knowledgeable of the scriptures. God is, you know, immutable, immanent, incomprehensible, eternal, self-sufficient, self-existent. God is omnipotent, omniscient. Tanan ini sila mga utod are the incommunicable characters of God, meaning mga characteristics ini sang Dios nung hindi niya pwede ipasa sa tao. Kay kung ipasa niya ni sa tao, okay, ang tao magparya sa Dios, ha, magparya siya, mag self-existence siya, mag-omnipotensya, mag-omniscient. So tawag na to incommunicable characteristics. Mayara man siya mga characteristics, mga utod nga communicable, like God is holy, God is just, God is faithful, God is love, God is good, God is graceful and merciful. Tanan ni mga utod, pwede ini siya, okay, makuha sa tao, madawat sa tao nga mga attributes. Okay? Tungod kay kini sila mga utod characteristics ng Diyos nga pwede maging characteristics man sa tanan nga mga nakakilala sa Dios. Another, you know, that, so that is knowing God intellectually by putting all sorts of informations about God. Okay? We could further know God intellectually by reading the Bible, that God is our creator, you know, that God is the upholder of the world, that God is a redeemer and savior, that God makes plan, that he predicts and you know, fulfill his promises, that he forgives sins, he is the ruler and king. And doctrinally, we can also, you know, systematize our doctrines by saying that God is one and yet in three persons. Okay, God is one, but we believe also in three persons. Okay? God, the Father is not the Holy Spirit. The Holy Spirit is not the Son. The Son is not the Father. But the Father is God. Okay? The Holy Spirit is God. And the Son is God. Okay? Intellectually, pwede natin ini siya ma-memorize. Intellectually, pwede natin ini siya matudlo kag masugid sa aton tanan ng mga amigo kag mga amiga. Oh, pwede kita we know God intellectually, but there is another way of knowing God, and that is, you know, knowing God experientially. Kanang ma-experiensyahan naton ang Diyos
Okay? Sa aton nga kinabuhi, may eksperyensya nato ng iyang gugma, may eksperyensya nato ng iyang gahom, may eksperyensya nato ang iyang grasya. Okay? So there is a story here that is actually a dialogue between two person. Okay? Namangkot siya, "Mister, do you know God?" Ang sabat niya is, "Are you kidding? My parents are Christians. Alright? But do you know God? Well, I attended a Christian school and always go to church. But do you know God? Well, I give tithes and offerings and sing in the choir. But can you tell me how to know God?" Then the last answer is, "Oh." See, you know, ini nga tao, hindi siya maka-explain, mga abyan. Hindi siya makasugid sang iyang eksperyensya sa iyang amigo. Hindi siya makasugid mahitungod sa Ginoo experientially. Kaya nga no, nakilala niya lang ang Diyos intellectually. Nakilala niya lang ang Diyos pinaagi sa iyang tradisyon. You know? Like what we believe here in the Philippines. So, sa kadamo sa mga ginasugid nga mga Diyos-Diyos kag mga Espiritu, madamo sa aton nga gusto gid ma-experiencehan, like for example na ginasugid nila nga may ara kuno nga aswang, ha? Well, nakakita ka na bala sang aswang? Pwede mo ko mambalan kung ano gid ang itsura sang aswang, ha? Ina mga utod nga mga palamangkutanon hindi lamang naka nagapamangkot sang knowledge intellectually, pero ini nagapamangkot sang experiential knowledge. Okay? The word know in the Bible comes from the word yada in the Old Testament, kag ginusko in the New Testament. Ang gigamit mga abyan nga example naton diri amo ang Genesis chapter 4 verse 1 nga sa diin ang teksto nagambal, "And Adam knew Eve, and Eve conceived." See? So ang pagkakilala ni Adan kay Eva, ini nagbunga, no? Ang relasyon ni Adan kay Eva, ini nagbunga. So amo man ni ang gusto sang Dios sa aton nga pagkilala sa iya. A kind of experiential knowledge that bear fruits. Ang relasyon nga nagabunga. Okay? Ang pakigrelasyon naton mga utod sa Dios hindi lamang ini isa ka tradisyon, no? Nagakanto ka sa simbahan, nagakanta ka man sang mga kanta sa church hymnal, nagaluhod ka man kung panahon nga nagapangamuyo, pero sometimes nagabuklat ang imong mata. Okay? That is a kind of, you know, knowing God that is only until intellectual. Okay? Experiential, you know, knowledge means to have intimate relationship with God. Kana ba lang pagkatapos natin simba, pagkatapos natin basa sa Biblia, pagkatapos natin meditate, mga abyan, okay, may aragid transformation nga naitabo sa aton nga kinabuhi. Ang balaan nga kasulatan nagasugid sa aton, paano kita mga utod maka kilala sa Dios experientially. Juan 5:39 nagambal, ang kasulatan mismo nagapamatuod parte sa akin. Meaning ang pagbasa, ang pagtuon sa balaan nga kasulatan, amo ini mga utod ang isa ka medium nga sa diin kita makakilala sa Dios, makakilala kay Jesus Christ, ha? Hindi kita maka singgit sang loud cry in these last days kahadluki ang Dios kung kita mismo wala nakakilala sa Dios. Okay? Nakakilala experientially, no? Tungod mga abyan kay madamo sa aton karon labi na gid sa mga batan-on, wala na gid panahon magbasa sa pulong sa Ginoo. Madamo sa aton karon wala na naga spend time sa aton nga Biblia, ha? Before matulog, after matulog, okay? Pero madamo sa aton karon most of the time are spending time with our gadgets.
sa pagpadayon mga abyan, ang Biblia nagapadayon sa paghambal. Handom sang Diyos nga ang mga tao magkilala sa imo, nga amo lamang ang tinuod nga Diyos. Juan 17, versikulo 3. Amoy ni ang Diyos. Handom sang Diyos. Nga kilalahon naton siya, nga tinuod nga Diyos. So paano naton siya kilalahon kung wala naton maeksperyensyahan mismo ang iyang gugma kag grasya sa aton kinabuhi? Kay gani ang Biblia naghambal, dili ang tanan nga nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Ang maga kadto lamang ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit, amo ang masakop sa iyang paghari. Bisan ginlitok pa naton ang pangalan nga Elohim, kung way naton na eksperyensyahan ang gahom sang Diyos mga abyan, it is useless. Kung aton ilitok ang pangalan nga Jehovah, kung way naton, you know, na eksperyensyahan ang pagpakigupod sang Diyos aton nga kinabuhi, it is useless knowledge. So ang pagkilala sa Diyos mga abyan, importante kaayo sining ulahi nga mga adlaw. Tatlo ka mga butang o sekreto lamang nga sa diin kita makahimo sa pagtindog sa atong Kristohanon nga kinabuhi sining ulahi nga mga adlaw. Una, amo ang pagbasa sa balaan nga kasulatan. Kada adlaw, that is elementary, basic, you know, elementary lesson. Read your Bible and pray every day and you will grow and grow and grow. Ikaduha mga abyan, amo ang pag-ampo. Si ang Bible study, amo ina ang panahon nga sa diin ang Diyos makig-istorya sa aton. Amo ina ang panahon nga sa diin pamatian naton kung ano ang mensahe sa Diyos para sa aton sinang adlaw. Then prayer is a means in which kita man makig-istorya sa Diyos kag pamatian man kita sa Diyos. Kag ang ikatatlo mga abyan, amo ang pag-share. Aton ipahat, aton i-witness, okay, ang aton nga nakit-an, no, sa Diyos, na eksperyensyahan naton sa Diyos. Kay hindi kita maka-share kung why kita naka-experyensya. Ha? Pwede kita makahambal. Pwede kita makahambal ang Diyos gamhanan, ang Diyos merciful, pero initanan wala sang gahom kung why gid naton na eksperyensyahan, okay, ang ining mga characteristics sa Diyos. Mayra isa ka istorya sa YouTube mga o Facebook mga abyan nga akong gin-download. Istorya ini siya sa isa ka Muslim, okay, nga nagpanawag sa pangalan sa Dios. Aris were people crowded all around. Iba gumpa sa ilang itibiring. Suddenly there was an earthquake. I was washing dishes at the time. I told my husband that morning during the earthquake. Maybe this is a sign that many people will die. I dreamt about it last night. Then about 1 minute later, the earthquake stopped. So we went outside. Let's get out, let's get out. Then the seawater, which appeared like a huge dark wooden plank as tall as two coconut trees, came. Where shall we go, they all asked me. I became so confused. I said, this is the house of God. It is the house of God, let's all go in. I prayed. I forgot I was a Muslim. I prayed like a Christian. I said, dear God, dear Lord, please protect us at this time. Do not destroy us, oh God. Do not be angry with us, oh God, forgive us. Forgive our sins. Lord Jesus, do not forsake me. Everyone was chanting, Lord Jesus, Lord Jesus. Suddenly the water stopped, about 1 meter away. The water has stopped. We were all there crying, thanks to the Lord Jesus. Everyone believed that the Lord Jesus has saved us at that time. There is no one else to turn to but Him. As soon as the water receded, they went up onto the mountain. And when they came back down, all around the mosque were bodies everywhere. And she said, and that's when I realized the full meaning of my dream, that the house wasn't ready. Didn't have a roof and no protection. It didn't have Jesus, and like in the days of Noah,
Everyone perished. So all those people around the house that wasn't ready perished. And then after she told the story later, she said, I don't know what to think because I married a Muslim, and so, you know, I left the faith, and I didn't think God would care. But we were able to tell her, in times of crisis, deep crisis, what's really in our heart shows up. And when the water was there, it was to Jesus that she prayed. Jesus chose to save those people for that testimony of that woman. I don't know what he intends, but he has moved in the lives of those people, and the testimony is theirs. Amen, mga otod. Amen, mga abyan. Ina, isa ka testimony, isa ka experience sa isa ka babae, isa ka Muslim, nga na-experience niya ang gahom sa Diyos. So wala siya nakahimo sa paghipos. Iya inigin share, iya inigin wali sa tibuok kalibutan, iya inigin sugid sa tibuok kalibutan. Kag mga utod, mga abyan, amuman ina ang aton, no? Nga buluhaton sini ulahing mga adlaw. Kinahanglan man aton isugid, ha? Ang ginhambal sa Biblia. Sa pinadayag 14:6 kag 7 karon nakita ko ang isa ka anghel nga naglupad kag nagdala sang waay sing katapusan nga mensahe kag nagsinggit siya sing makusog kahadluki ang Dios. Again, indi naton ini masinggit mga utod unless kung indi kita maka-experyensya kung sino ang Dios. Kag indi naton kilala kung sino ang aton nga Dios. Ang mga disipulos sa pag katapos nga si Kristo na patay kang nagkayab sa langit, sila andam sa pagsugid sa tanan nila nga na-experyensyahan. Andam man sila magpakamatay para langgid nga ila isinggit sa tibuok kalibutan ang pagkahadlok sa Dios. Mga brothers and sisters, sa sining nga ulahing nga mga adlaw, we have the role. Ang aton role amo ang pagsinggit. Okay, sang loud cry in these last days. Ha? Sa bisan ano nga pamaagi, pwede ikaw kag ako makawali. Sa ano nga pamaagi, pwede ikaw kag ako makasugid kung ano ang Diyos. Pero hindi naton ini mahimo mga abyan kung hindi naton kilala ang aton Diyos o kung na-experyensyahan naton ang aton Diyos sa aton kinabuhi. Bisan dugay ka na nga Kristohanon. Okay? Kung ang imong pagkakilala sa Dios parehas lang sang pagkakilala mo nga may ara aswang, nga may ara kapre, nga may ara gali mga white lady, no? Nga wala gid nimo na eksperyensyahan ang grasya gahom sang Dios sa imong kinabuhi, mga bian, until now. Okay? Hindi ka pa makasinggit kahadluki ang Dios. Busa ang challenge sa aton siningaga is to know God not only intellectually but experientially. Para mga abyan, kita makahimo sa pagsinggit sang loud cry number one, kahadluki ang Diyos. Sunod naton nga topiko mga abyan, ang iyang title, Purya Gaba, Purya Buyag, kag Purya Usog. Kagkabay pa ang Diyos, magapanalangin sa ating mga tanan, samtang kita magapadayon sa pag-alagad sa iyo. Though men may strive to go beyond the reach of space, to crawl beyond the distant shimmering stars, this world's a room so small within my master's house. Open skies, a portion of his yard. How big is God? How big and wide his vast domain? To try to tell, these lips can only start. He's big enough to rule this mighty universe, yet small enough to live within my heart.
again. How big is God? How big and wide His vast domain? To try to tell, this lips can only start. He's big enough to rule this mighty universe, yet small enough to live within my heart. How big is God? How big and wide is vast domain? To try to tell, this lips can only start. He's big enough to rule this mighty universe, yet small enough to live within my heart. He's big enough to rule this mighty universe, yet small.